Sakop ang tricycle driver sa ginpatigayon nga drug bypass operation sa Mandurriao Police Station sa Barangay Bulilao, Mandurriao, Iloilo City. Alas 7:45 sang gabi kahapon Pebrero 8, 2024. Ang arestado mo si Judan Colocara, 36 anyos, residente sa nasambit nga barangay. Nabakla ng subject sa isa ka plastic sachet sa ginapatihan Shabu. Gamit ang 2,000 pesos nga bypass money. Dugang nga na-recover sa iyang paginakop ang 3 pagid ka plastic sachet sa ginapatihan Shabu. Kagiban pa nga mga non-drug evidence sa interview sa K5 News FM Iloilo kay Police Captain Bal Cambila, officer in charge sa Mandurriao Police Station. Ginpayag sini nga pilaman kasi man ang ilang monitoring antes ang madinalagon nga bypass operation. Usually based sa aton nga monitoring, iban si ka-driver, iban na call center agents, amo na ang mga usual nga iyang nga mga parokya. Suno pa kay Cambila, ginako man ni Colocar nga gikan sa New Bilibid Prison ang supply sang iyang illegal nga droga nga ginabaligya sa syudad sang Iloilo. Ginabatan naman sa 18 gramos ang recover nga suspected shabu nga may estimated market value nga 122,400 pesos. Balita nagikan sa distrito sang Mandurriao. Ako si K5 Eric Canizares para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.